Gin-anunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mahimo na maka-loan ang mga miyembro sang Social Security System o kon SSS umpisa subong nga bulan sang Disyembre. Suno sa presidente nga yara sa 7% ang interest sang loan kag 6 ka bulan nga moratorium sa mga emergency loan sang ahensya kung sa diin mahimo nga indianay kinahanglan magbayad sa una nga 6 ka bulan sini. Ang programa ginpatukod agod mabuligan ang mga miyembro sang Social Security System sang mas mahapos nga proseso sa tion sang emerhensya o kon kalamidad. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP subong nga hapon sang hapon Disyembre 18. Magabalik liwat ang transaction na buwas sang aga Disyembre 19 last 9 sa aga. Para sa aton latest nga reference rate 58 pesos and 56 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 54 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 44 centavos ang baylo sang isa ka Singapore dollar, 15 pesos and 64 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 86 centavos ang baylo sang isa ka euro.